Kagyari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sining nga weekend. Nakasulod ka na sa isa ka rancho. Kung wala pa, pareho ta. Pero natagaan kita sang chance nga makatour sa isa ka rancho sa Banwa sang Hinigaran. Dili makitaan ang malapad nga grassland kung saan nagapanghalab ang mga baka kag karnero. Sa tupad sini, may mini forest. Libo-libo ang mga puno sa mahugan nga gintanong diri. May receiving area para sa mga bisita sa katupad lang sang century-old nga puno sang lunok. May malapad nga manukan kag libo-libo nga mga fruit bats ang makita diri. Ilagaw ta kamo diri buwas sa tripping ni Romeo. Nawad-an sa trabaho sang madiagnose nga may renal disease ang isa ka iloy pero bisan naging housewife, nagpanikasog siya nga makapangita sang palangabuhian gamit ang yarn. Karon ginatuluan niya na ang iban pa nga mga nanay kag ginabuligan niya sila nga mangin produktibo bisan ara lang sa balay. Ang istorya sa 53 anyos nga iloy nga negosyante sa Baganihan.